sa hotline. Unahon ko lang ni kay Ti basta gani increase ang pagambalaan. Ang tao aware kag naga pamangkot gilayon mo kun ano ini nanong matabo. Now, ang pag-insindi ko talakayon kay desisyonan sang LTFRB and by next week more or less amo na ginalantaw nga may ara increase sa plitihan pero diri sa bakolod ang transport group amo nang headline ko kay na nga daw may ara sila schedule nga magsugilanon kay Mayor Albi Benitez and we have Sir Albert Villanueva, ang Secretary General sa Stone diri sa Negros Occidental. Sir Albert, kumusta ka na? Good morning. Okay lang. Action, akong chairman ng Stone. Chairman. Yeah. Chairman sang Sintrong Samahan ng mga Super at Operator Negros. Yes. Sir Albert, ano ang schedule gani karon sang inyo sining meeting kag by the way kun parte sa sining natalana nga ginapaabot nga increase sa plitihan ano do may ara na gid sang gin pagwa ang LTFRB nga green light ka pwede na ni by next week. Actually, may schedule kami Mayor Albi, no, karon. Actually siya nagligad last week pa ninamon yung request sa iya kay nagpadala kami sa iya letter nga ma-istorya kami sa iya, no, kami sa Stone gagang Pibakda. Mhm. So, gin schedule na kami. So karon kami ma-istoryanay. So ang agenda na naging padala sa namon is ang parte niya sa renewal sa mga provisional authority. At Mhm. ang mga problema sa transport sector o kung sa mga individual mga operator, mga gagmay nga operator, diri sa aton sa Negros Occidental, labi na sa siyudad ng Bacolod, nga ang nila man opisina, kagang mga sistema nila sa parte ng isang organisasyon. Ang parte na siguro sa kaisang pitihan, madugang na lang na naman karon sa iyaman. Okay. Kabay pa nga ma-aksyonan man dayon inatanan. Aha. Pero ang increase sa plitihan niya nga ang petisyon do sa nasyonal niya sir no nagumpisa gid no. Amo man gani, no? Thank you man sa LTFRB, may inisyatibo man sila nga mapa-implementa, clear hike ko na sila, clear increase. Pero personal opinion ko hindi yan sa pangkabilugan, hindi na sa solusyon para lang sa tungod sang big time price hike sang sang gatong, no? Para ya sa akong personal, hindi na sa solusyon. Kay daw gintagana nila dulce ang mga driver. Pero ang kabilugan, problema gini ang kabilugan. Correct. Kag ti bisan ikaw driver ka karon nagamaniho ka sa di pasay nga salakyan tuod nga may butang tapa may increase kung pilagi man ang ipatuman nga increase na ngaway kaya himata na nga miyembro man sa pamilya sang driver nga nagasakay o kung naga-travel nga maplete man di ba? Amo man na gani action at no kay ginalantaw man namon. Siyempre madugang ang PT. Perwisyo sa mga commuters, ang mga operator sini mapasaka man ni arkila tungod na balaan man nila nga kung nagpasaka ang PT simpre mga ayo man nila sang pasaka man sa arkila o kung sa pandire so tungod nga mahal ang balaklo nila sa spare parts mo so wala man gyapon sini hindi man na solusyon gyapon sa kabilugan nga transport. Correct. So karon ang ina-expect ninyo nga ang more gid nga maga-focus si Mayor Albi ang provisionary authority no meaning inang extension more or less nga kung parte sa modernization na program kay ti program malang actually ni way man siyang layini nga magapatuman pero dili lang ko kita yung program nga daw perti gid atat gid ang national government paagi sa DOTR sang una to nga ipatuman gid balati siling ko under the new administration ambot na nung huni nila ya sira. Amo man gani na no kay kami wala man namin kontra. Wala kami kontra sa modernization. Ang sistema man lang yamong hindi namon. Okay. Kay kuan mo ya pa lang ang buhian ng individual nga mga operator yatag mo ya sa ilayagin pili nga mga bintindog sina. Na amo nang point na kay ti siling mo paano mo buligan ang transport nga magagmay nga mga individual owners kag may-ara usang prangkisa kundi makasarang sinang gina-required mo gid nga modernize nga mga salakyan kag ti yamakon mo yang nga patipunon mo sila kag ipaubrahon sa ilang kooperatiba which nga daw ka budlay no. So karon ikaw Fibakda duwa lang kamo ni Ma'am Beth ang imbitado to. Sa nabalaan ko, bali tatlo kami, kag may ara man nga mga operator nga maupod, kag ang amon, ang Secretary General sang Stone nga nagbulo sa kay
Sir Jesse. Ortega, si John, tatlo kami. And then may araman sa na isang operator nga daw, ang mga dagkong operator di sa sila sa Bacolod. Sino gani nagbulos kay Sir Jesse sa SecGen? Si John, si Asis ba, John Asis? Si Junjun Asis, no? Siya ang nagbulos. So, hopefully ma-update po kita karon sir kung ano gid man ang mga results ng inyo meeting ha with the mayor. Pero ang provisional authority nga ginamuno mo, ano paglantaw nyo, suportahan ni Mayor Albini nga at least sige cooperate gyapon ang mga traditional nga mga jeepney di sa Bacolod? Action art, no? Kaya kung hindi yan pagsuportaran ni nga ma-renew ang mga provisionary authority, wala pa man di sang modernized jeepney. So ang problema, nagapilit gahi gyapon niya ang mga traditional jeepney naton tungod nga kinahanglanon mo. So ti ko mag-contact ni subong problema sa siyudad ng Bacolod kung anong sakyan sa mga commuters eh. Yes. Pero sir, ang mga jeepney nga traditional nga nagabiyahe ni since nga nagligad daw ay naginarinyo sang LTFRB, pila ka persente sa ila ang may ara pa sang franchise man? Siguro mag 4,000 plus ni de ang kompleto pa siguro more or less mga 75% na lang. Ang kompleto, so meaning ang 25% niya sa mga traditional jeep nga nagabiyahe, way na ni ginrenew, ginatagan sang LTFRB sang renewal sang prangkisa nila. Insakto na kay gusto nila makadto gid sa co-op. Kay kung magkadto ka sa co-op, ang co-op mabararin niyo sang imong provisionary authority, dako imong gastuhon. So ang amon niya kani nga pag insindi niya sang co-op o kung korporasyon nga gin select sang LTFRB daw contractor nila. Ajus. Kay kung sila ya mag-process, dasig lang. May mga individual man din nga ginpaagi man sa mga picture na process man, ambot kung ano yung sistema gid ng LTFRB, mo nang gusto namon klarohon. Okay, now ang nami sinatani kung mapatawag man ni Mayor Albi nga imbitar man any representative coming from LTFRB so that nga kamo mismo maka-address ang question nyo eh. Kabay pa action ad no bro, I heard man nga kabay pa nga ara man garon kuno daw si RD, so lantaon ta kung ano Okay. karon. Kay wala gid man kami ang amon niya nga gintutukan ang agenda nga ginsubmit namon sa iya para makadialog kami sa iya. Okay. So sa mo na guro ang problema ba sige gin coordinate man sa regional director naton nga maka-attend man garon sa amon kabay pa. Pero hindi pa ko sigurado, pero amo na karon namon schedule. Yes, kay ti amo na siling ko gani ako ya okay man ni siling ko nga increasean ang plete no pero inasakit-sakit sa bulsa sang kumunta. Okay sa tuod lang hindi niya solusyon mo gusto nang ginambal mo. Di mapa-increase ka plete ang utro man ang operator siling dali lang mapa-increase man ko anay sang arkila. Pariyo man lang nagyapon nga waay man sang epekto direkta sa imo sining nga income nga isa ka ordinaryo nga driver kay tiangwa sina dito magyapon magkadto sa arkila pero at the end of the day ang mga normal kag ordinaryo nga tawo ay niya balik doon nga pasahan o kung kuan sining dugang naman nga plete pero kung man dayon giman may idea ka sir nga pila ning increase naman kuno Daw duwa ko ng pesos. ti subong kun ang 2 ka pesos ni can you imagine subong ang ginabayad ang ginasukot sa driver ang nubo nga ruta kaagi permi ko ga sakay sa jeep kay way mo ko islakyan mga 11 bala mo ang regular nga ginasukot mo di ba? Oh, actually, ang first 4 kilometers is 11 pesos, ang succeeding kilometers is 150 additional. Te kung magsakay ka subong kung 11 pesos na meaning kung ma-approve ka may ara na sang fare matrix ang lain pagid siling ko Sir Albert kung may ara gin man increase na sunod nga semana magpagwa naman sa fare matrix kag bayran nyo naman. Amo man gani kay nang fair hike na nga rin sa Barbe daw negosyo naman kay makakuha ka na sang matrix bayad ka naman sa mga 50 na mo. Te makon mo bla 50. Kabud lang ganito ni aksyonar, di mo na lang niya sa national government, hindi mo well revision law, so isipong daw rin na ginahana pala nga rin pasuhon. Pag ang ining programa ni nga ginabuyan man yung una ni PBBM, ng blanket subsidy bla. Nga kung pila ka porsyento ang presyo sang gatong, i-shoulder sang government, sang national government, ang pila ka porsyento. Oh, nautod si Sir Albert, tawagan siya liwat iyado, alas 8:30 na. Action Hotline! Now, tila tawon ta ni Iadri sa lokal na to, no, nga panguluhan sa Bacolod, kay ti daw ma-attend gid ana siya?
Ara na siya. Itawgan ko ng liwat, kinautod ang linya niya. Kay mapatawag niya si Mayor Albi. Now, Ariho, ang modernization program, actually, the last time nga nagkanto ko dira sa government center, nakita ko dira sa talatapan ni Councilor Al Victor Espino nga may mga ginaproseso nga dokumento being the chair of the Committee on Transportation. Hello, sir. Sorry, ginautod ang linya naton. Mga niyo, okay lang. Amo na bila siya nang balo ko kagay na. Oo. Tani, ang kay subong ginahana naman nila subong nga pasuhon ang oil regulation law. Inga na lang na nila tani priority para maka-intervene ang national government sa mga parte na sa mga sinakaay sang gatong mula. Tapos yun ang ginakampanya sa una ni PBBM nga ang solusyon sa parte na sa pagsinakaay sang gatong inang blanket subsidy nila nga ginahambal sa una, no? Na kung pila ang presyo, halimbawa ta mag 100 pesos per liter, isolder nila ang 30 to 40%, kagamo na sang ibutang sa market para at least ang tanan nga mga may salakyan makabil, like sa mga haulers, tanan-tanan, pati ng mga negosyante makabil, hindi nga ang transport sector lang ang tagaan nila importansya. Kaya kung transport sector lang, para na sa akong personal, Okay. kung transport sector lang ang pagkatagaan nila solusyon parte sa musina, amo man ang gihapon kay domino effect nimo. Kay kaluluoy man gihapon ang mga haulers, ti ano na karon ang nila mga contractor nga kakalayo sang dalan nato sa mga project na nila di ang pagbidding na nila barato pa tapos sudlon sang mahal nga gatong ti ano na lang na karon. Gani. So anyway, manawag kami liwat karon sa imo in the afternoon o kung sa gabi man nga mga program para ma-update namon ini ang meeting ninyo, ang result sang meeting. Hopefully ara si Mayor Albi and the LTFRB agon ma-discuss ini mga concern ninyo. Sir Albert, good luck sa meeting niyo. Salamat gyud sa time ginatag karon nga aga. Sige, salamat man nasyonal sa paghatag man ng tempo sa pagdamon. Salamat. Good morning. Action Hotline.